Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon Radio Philippine Standard Time, 1:41. Sa inyo sa kaalawansang, Kali. Kali lagi. Mayong hapon sa itong mga pinalangga ng mga tag palamati. Kamusta ang mga ka-aksyon naton nga naga-monitor sa siniyang mga inoras sa This Is My Life. Sa siniyang tinion, kaupod ninyo, ini si Indayan, talos man sa regular nga anchor woman, Tita Wilma Sugaton. Kamusta ang mga ka-aksyon naton nga nakatutok man sa web... ano man? Sa Biyernes nga edisyon sang This Is My Life. Na dala ako sa ginalantaw ko diri sa amon la Mother Station, ho? I think nagtrending man ini sa Facebook, sa YouTube and other pagid nga mga sites, no? Ining isa bala ka bag-o ginkasal, naka-collect sang 1.6. Oh, din ka na makapangita man. 1.6 million pesos. Lagi na basahan ko gido. Bag-o kasal, nakakolekta sang 1.6 million pesos sa money dance sang ila kasal. Kabalo ka kung sino ang naghatag, ang lola manang nila. Bakit ano gudya balay nga tawag na gani sa mga hari na bala kagrina, may kapa, amo na ang plastada. Sanggin butang, sanggin sablay sa bag-o kasal. Taga linibo ang ako nakitaan. Galapaw dayo ng ako nga istorya. Sa imbukada pa lang. Sige. By the way, sa mga ka-action natin nga naga-monitor na sa siniya nga inora sa ilatag sa mga transistor radio and also sa amon man Facebook Live. Mayong hapon dira sa inyo. Na relax lang kay si Inday Anda ang mahatag sa inyo lingaw kag tiyang iban di naga-message kun kay isa nagapatuyo-tuyo na gid sila ko no. Di nyo ko pagtulogi. Pate Sige diri kita anay sa aton lakat sang panahon. Kaya ang ITCZ padayon nga nagaapekto sa area naman sang Palawan, Visayas kag Mindanao. Pero ang pag-asa may nakitaan iyang low pressure area, pinakaulihi ini siya nga nasiplatan sa bahin iya sang Gian Eastern Samar. So maghalong-halong gid kita ha. Pero diri sa Western Visayas, dala na dira ang Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Maka-eksperyensya kita sang magalumon nga kalangitan nga may lapta-lapta ina nga pagtupa sang ulan bangod man sang localized thunderstorms. Mahinay tubtub kasarangan naman nga huyop sang hangin gikan na aminhan na silangan padulong na aminhan nakadundan ang mabatsyagan sa karon sa Isla Yasang Negros. Kag ang baybayon, mangin makanay tubtub kasarangan ang pagbalod. Si Haring Adlaw, bisan wala nato nakita, pero nagbutlak ini siya. Di pwede nga din siya magbutlak. Okay, di kung diri sa aton iya nagaguom-guom, may iba naman iyang portion no sa Pilipinas ang masanag iya ang ilang pananawan, panulukan sa kalagitan. Diba? So, nagbutlak kay ina si Haring Adlaw 5:33 ang aga, kag ini ang magatunod alahas 5:24
karon iya sa hapon. Ang aton temperatura yara nag-range sa 25 to 33 degrees Celsius. So sa mga ka-action dira naton, ang subo nga paniyampo basta gani mag October na, September, October na, no? Mga talamnan, mga katumuhan, makitaan ka mo dira kung mga sa mga taga umay, no? Kitaan ninyo may nagatapas na, matamat na ni ang dalan. Number one gito sa monog, hindi na maintindihan ng dalan. O once gani nga may magpatapas, magpakarga gali, I mean, no, kay do damo nagalinabay nga tracking, di do kabudlay na gid mag mas may pangalakton mo na lang sang sa magsakay ka kay do hindi gid kagi ang ginadala mo nga salakyan or halay ka lang dira guot-guot. Sige, for sure mga ka-action naton yung mga taga Ilastar man sa uma makarelate man sa akon. Basta tion niya sang tig-ululan, amo man ang gadinanlog ang dalan, nagaguot-guot man ang salakyan. Sige, ano ba mga dapat naton istoryahan sa subong iya nga hapon? Diri kita anay sa aton balita national kay subong given nga nag-start na ang vaccination, pediatric vaccination, or meaning mga nag-edad bala 15 to 17 years old nga may ara sa mga comorbidities, amo ni subong ang ginuna sang aton iya nga gobyerno nasyonal para sa vaccination kontra COVID-19. Kaya para man nga masiguro just the same lang man ang format, no? Ang kinalain lamang kay other batch naman sang mga mga individual, 'di ba? Before mga frontliners, no? Mga frontliners sa mga ginuna like mga health workers, healthcare workers. Sila nang pinakauna nga gin pang bakunahan subong may ara na iya nga mga naglabot ta kita for general population. Subong ginatutukan naman sa aton iya gobyerno nasyonal ang pag-vaccinate sa mga kabataan. So as of sa gipagwa man nga datos, no, ni Vaccine Czar Secretary Carlito Galvez Jr., may 5,781, no? 5,781 ka mga kabataan nga may mga comorbidities ini sila ang bakunado na batok sa COVID-19. Ini ang nagikan iya sa 8 ka mga hospital, no, nga una nag-participate sa sining pediatric vaccination. Tisubong may ara ginanunsyo man ni Galvez nga may ara sang 13 pa ka mga hospital nga mag-participar sa sining pediatric vaccination, and hopefully madugangan pagid ang aton or ang populasyon sa mga mabakunahan nga mga kabataan, ilabi na ang may mga comorbidities. Ang isa pagid naton ka balita ini ang may kang tanan sa bakuna, 'di ba? Nang subong maamat-amat na naton makitaan, na mamat-amat na naton makitaan kag mabatian ang ining amat-amat naman nga pag-abot sang COVID-19 vaccine doses. Nga ginbakal sa mga private sector. Or syempre, if ma-remember ninyo ang proseso, even though private sector ang nagbakal, pero kinahanglan nga ipaagi sa gobyerno. That's why nga may idea sa gihapon ang aton gobyerno nasyonal kung pila ang nag-abot. So kagab igali may nag-abot iya ka Pfizer, no? Pfizer 1,014,390, no? Pfizer vaccine ina siya. Kaina naman sang aga nag-abot iya ka AstraZeneca COVID-19 vaccine, no? Ang ining nag-abot is 698,600 doses, no? Iya ka AstraZeneca COVID-19 vaccine. Ini nga mga doses, no? Mga vaccine doses ang ginbakal pagi sa Asia Development Bank nga ginbaton
syempre nagapabilin kay ti siya gid man nimo ang nagapamuno ya for pagbaton sa mga pagbaton sa COVID-19 vaccine, si Vaccine Czar Secretary Carlito Galvez Jr. and also si US Embassy Chargé d'Affaires Heather Variava, no? Sila ni ang nagbaton para sa pagtunga-tunga 1,620 doses dari ang ginalokar para sa Cebu, 813,150 doses naman sa Manila, 100,620 doses sa Davao. Na muni ang pagtunga-tunga sa mga nag-alabot bakuna diri sa Pilipinas. Do na pagtansya ko kay do ang isip ko sa nagligad. Bas kumbasihan naton ang report sa national kay ginapagwa man yung mga statement ang ilagay ni nga target nga magdamo ang mag-aabot nga bakuna pagpatak na mga mga November I think, no, mga katapusan sang October dason amo na pag bukas na dayon una nga semana sang November pero ari do na early mapasalamat kita nga may ara na nag-alabot kag amo na dako ini nga bulig kay para yang malambot naton, diba? Ang target sang gobyerno nga herd immunity. Sige, 1:52 na kita Action Radio Philippine Standard Time. Amo yadto ang pila lamang sa mga balita naton nga nakuha man from the national, no? Update naton iya sa sining nagapadayon nga COVID-19 vaccination and syempre mga nagaalabot nga mga doses yasang bakuna nga sadto bodo ginareklamo pa kadukadugay gid ko, no. Sige, standby sa aton nga mga ka-action. Kaysa ako naman yung pagpanumbalik, isa naman kasulat ang akon nga pagabasahon. Ato na ni Dr. Pinoy Squalene Capsule, 100% pure. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, dati tinagapat-apat pumansaka ang tubig. Actually, ko po Medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga Pasuwat nga ng traffic to or ng traffic dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tuntog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas ang kamot antes kag pagkatapos ang kaon
kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya tinagaman amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga Siwat nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous range ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulan nga panahon umpisa subong tuntog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang ilang mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaakyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig, lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya tinagaman amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga Siwat nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous range ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulan nga panahon umpisa subong tuntog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang ilang mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaakyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol,
face mask, face shield, kag social distancing, batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya dati tumakami nga tinagaman apat evacuation pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi mo medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga Siwala nga ng traffic to or ng transit dito sa sulod ang Mang continuous rin ang nag-isagid sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, ang formal na ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, ilauman ang maulan nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaakyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing, batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalak na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbi.
radyo. Pagkulunyon kag negrosanon inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsang ang mga kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalangga. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo. Kagpabalik diri sa aton programa, This is My Life. Sa gihapon ang inyo kaupod ini si Inday Ann. By the way, sa mga ka-action naton nga naga-monitor sa siniang mga inoras, mayong hapon dira sa inyo. Si Ma'am Shargon Tolentino dira sa may La Carlota City. Vice Mayoral Aspirant inigali siya. Sige, mayong hapon dira sa imo Ma'am Shargon Tolentino sa La Carlota City. Kag sa mga naga-monitor man via Facebook Live, sa kay Ma'am Homa Lumena, kag kay Ma'am Ana Sinoro, and also sa kay Inday at Tia Kim Eriman sa Banwasang Warsha. Sige, standby sa ato niyang mga ka-aksyon kay diri kita sa pagbasa sang isa kasulat niya ginpadala sa kay Tita Wilma. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit. Tugutin ninyo ako nga mangin kabahin diri. Dear Tita Wilma, Okay, ang aton nga letter sender, isa ini siya ka babayi. Ang iyang problema paghigugma. May pilian. No,
ga inline ba inline nag-timing gid ini siya sa nagahilapit nga eleksyon. Ang problema galing kayang iya eleksyon sa paghigugma. Sige ang sulat ni Paige nga awang letter sender naton sa subong iya nga hapon nagasiling, Dear Tita Wilma, ihinago lamang ako sa ngalan nga Paige. Abi mo tita, kalayo po man sang eleksyon, pero do kinahanglan ko ya nga magpili sa mga nagapangaluyag sa akon. Madamo ang nagasiling nga kinahanglan ko nga proteksyonan ang akon kaugalingon kon relasyon ang paghahambalan. Kinahanglan nga mangin maalam ako kag hindi lang nga basta-basta nga magpadala sa akon balatyagon. Kinahanglan gud man balatita nga may butuhay pa nga matabo sa pagpili sa mga nagapangaluyag sa akon. Kung sino ang mas madamo nga boto, ina ang akon pagapilion. Sa edad ko tita subong, kinahanglan ko na gidman nga mag-settle down. May duha ako ka mga manug pangaluyag. Pareho sila nga malapit sa akon. Palangga ko man sila nga duha tita, ugaling kay ti, hindi pwede. Kinahanglan, isa lang. Ang isa sa akon na manog pangaluyag tita, manggaranon, kag sobra-sobra ang iya pagtrato sa akon. Mabuot man siya, bangod naging barkada siya sang akon magulang. Kung pala abuton ang paghahambalan, wala man sang duda nga secured na ako sa iya. Ang isa naman ka nagapangaluyag sa akon, Tita We, kaupod ko sa trabaho. Malipayon ako nga kaupod siya, pero kung future ang paghahambalan, malayo gid siguro tita. Malayo siya kung ikumparar sa abyan or barkada sang akon nga magulang. Ang akon nga problema tita, kinahanglan ko gid bala nga mangin mas wais pa para sa akon pala abuton, kaupod man ang akon nga pamilya, o kun sundon ko na lamang ang kada adlaw nga may nagapahalipay sa akon nga co-employee ko. Bangod sa iya,
Naghagan-hagan ang akon nga ginabatsyag nga kasubo kun ka isa kag mga kadramahan kuman. Hindi ko gusto nga makahimo sang sala kag hindi ko man gusto nga maghinulsol sa ulihi. Kabay nga mabuligan mo man ako sa pagdesisyon kung sino ang akon pagapilion. Tita We, salamat gid sa pagbasa sa nga akong sulat, ang tagpadala page. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 2:16 na kita. And amuyad to ang isa iya ka sulat. Iya nga problema, siling malalayo pang eleksyon, pero ining iya pili na siya. Kandidato kung sino ang iya pagasabton. Sige, sa kay page, saliwat salamat sa imong ginpadala diri iyang sulat. Sa akon nga pagbalik isa lang giniho isa lang ni nga importante nga pahanumdom ni Tita We. Kag i-share ko man sa inyo ang ipadala ang ginhatag nga advice ni Tita Wilma. Ang atong sinibag. Okay, pabalik diri sa aton programa. And this time, diri ko sa pagbasa sa mahatag nga advice ni Tita We sa aton letter sender sa kay page. Mayong hapon sa imo page. Kag sa pagbasa ko tuod sa imo nga sulat, makasilingkid ko tuod nga do pareho lang eleksyon, kung sino ang magahari sang imo or sa imo tagipusoon. Ang sabat dira kung sino ang mas nagapangibabaw nga palangga nimo. Sa imo page, hindi paglantawa kung ano ang mangin ikaw kung nangin kamo sa palabuton. Ang lantawon mo kung sino siya para sa imo. Tungod kung physical lamang ang pagbasihan, mahimo nga magsala ka sa imo desisyon. Kung diin ka malipayon, kag kung diin ka nga feeling nimo hilway ikaw bilang ikaw, dira ka. Wala naman gin-mention ni Tita We kung sino sa duha, pero for sure page, ikaw nakahibalo ka na kung sino ang mas nagapahalipay sa imo, kung sino ang kung sino sa duha ang balang feeling nimo free ikaw nga ipakita ang matuod nga ikaw. Sige. Sa liwat page, thank you so much sa imo yang gin-share diri nga sulat. Kag sa aton man nga mga ka-aksyon, may ara man kamo dira sang inyo yang gusto ipadala nga sulat. Pwede gid. Ipadala lang sa kay Tita Wilma.
Wilma Antupina Sugaton. I-send sa iya messenger. Tita We, may ara man ako sang i-share sa imo ang akon nga problema. Akon inagihan sa kabuhi. Akon mga nagligad nga tubtub subong nagabalik-balik sa akon kaisipan. Tita We, gusto ko man i-share ang akon mga na subong, mga nadangatan ko na after the struggles. Diba? Sige ipadala lang ina sa kay Tita Wilma kay si Tita We na ang bahala. Okay? Sige, 2:21 na kita Action Radyo Philippine Standard Time. Sa ako nyo pagpanumbalik, standby sa ato nyo mga ka-action. Kaya ako man pagabasahon ang first part sa aton iya nga horoscope. Sa ito man dira mga kauturan. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy! Kaya Kaya tinagaman evacuation apat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga siwat nga ng traffic doon ng transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka ng sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal ay ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, ilauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy! Kaya tinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga siwat nga ng traffic doon ng transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka ng sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal ay ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, ilauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon.
Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaakyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig, lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos sang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kasi pinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ko po So, medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga Siwat nga ng traffic to or ng transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Punyo 4 2021 sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaakyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig, lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos sang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kasi pinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ko po So, medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga Siwat nga ng traffic to or ng transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong.
Hunyo 4 tuwing 2021, sang formal ay ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sang tig-ululan o kon rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre tuwing 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila. Pabalik diri sa aton programa, This is My Life. Bao, naga-monitor dira galio si Sir Lenz Garcia. Naga-monitor from Primera Parada Cafe sa Banwa sang Morsha. Sige, salamat gid sa inyo yang pag-monitor. Kag ang amon gali sa OTTGO, si Sir Eddie Ricafort. Mayong hapon man si Sir Jeboy Arugues. Ang sakto ni pagbasa ko. Sige, thank you so much man sa imo yang pag-monitor. By the way, antes gali sang aton iyang horoscope, no? Happy birthday gali danay sa kay di na ko to. happy birthday sa kay Nanay Diane. Halin ina kay Tita Wilma. Bilaning edad ya, secret lang. Sige. This time, diri kita sa pagbasa sa aton iyang horoscope sa subong nga hapon, Biyernes, Oktubre 22, 2021. Unahon naton sa mga Libra, Setyembre 24, tubtob Oktubre 23. Mangin malipayon ikaw, syempre sinubalang hindi nga maka-share ikaw sa imo yang mga ideas dira nga madamo ang mga interest, di ba? Labi na gid yang mga ideas nimo is para bala sa mga opportunity. Yan. So, sa mga Libra, lucky numbers 26, 33, 49, 53, and 15. Scarlet red is your lucky color. Para naman sa mga Scorpio, Oktubre 24, tubtob Nobyembre 22. Maga-offer ikaw sang service na nga magakuha man sang atensyon sang madamo. Kag, syempre, basta kuno nga may ara kaya sang mga ginahimo dira para nga makakita sang kwarta, ang potential earning nagausoy na pabalik pakadto sa imo. Sige, sa mga Scorpio, lucky numbers 56, 22, 35, 42, and 12. Mango orange is your lucky color. Section Oliver, Scorpio ka na? Kayo, mag-section Oliver man. Sige, sa mga Sagittarius, Nobyembre 23, tubtob Desyembre 21. Sagittarius, kaayuha dira ang negosyo. I-check kita na isang maayo. Kay man, ang imo na iya pala abuto nakasandig dira. Diba? Kapin pa ko mga, syempre mga naga-negosyo bala. Ang ano na nila is naga-dare man. Syempre may ara kagid sang butang dira nga kantidad. So kung hindi mo na pagtun-an sang maayo, isa lang dra nimo iya kasala, may tendency nga maka-apekto man sa imo iya nga negosyo. Sa mga Sagittarius, lucky numbers 33,
48, 26, 55, and 12. Ice blue is your lucky color. Para naman sa mga Capricorn, Disyembre 22 to Enero 19. Capricorn, tunan ang pag-recycle sa basura. Hindi man na silinga kung basura na ginang itsura, recycle o pag-Japon. Hindi may arasang pipila ya ka mga, like mga plastic abi, diba? Ang mga bottled water. Ang ginsudlan na blasang tubig. Bottled water gani, di ba? Ilonggo ko lang, di ba? Okay, pwede mo na ma-recycle, why not? Ang ibang ginahimo, try mo bala search sa YouTube. Makita mo ginada kung ano ang mga ginahimo nila para yang mausar pa, no? Ang mga basura na siling, nga ginasiling, pero gali pwede pa magamit. Kag syempre sa mga Capricorn, lucky number 16, 36, 41, 29, and 52. Shocking pink is your lucky color. Para sa mga Aquarius, Enero 20 to Pebrero 18, mangibabaw ang imo dira nga paminsaron nga pagka-creative. Madamo ka sang may mapensaran nga feeling nimo maano ba nimo, may mahimo ikaw, diba? May makitaan ka lang dira sa imong palibot, dason may pop up na iya sa imo nga paminsaron nga gusto mo ni siya himuon. So may isa ka dira ka obra maestra, diba? Mo nang term nila nga pwede nimo mabaligya, kag pwede nimo syempre nga mangin suicide line dira nimo nan. Sa mga Aquarius, lucky numbers 34, 36, 16, 21, and 55. Turmeric yellow is your lucky color. Kag para naman sa mga Pisces. Sa mga Pisces, Pebrero 19 to Marso 20. Baw, si Pisces mangin na problem solver kuno subong. So, hindi ka na magkatingala kung may damo dra sa mga magapalapit sa imo, magatawag sa imo via cellphone. Siyempre, kung kabalo sila sa imo nga cellphone number or via messenger, diba? Kay nagapangayo sila sang bulig nimo to solve a certain problem. Wow! Sige, sa mga Pisces, lucky numbers 45, 36, 52, 12, and 22. Magenta red is your lucky color. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, alas 2:38 na kita, and amuyad to ang first part sang aton iyang horoscope of the day, aton kapalaran for today. Sa akon nga pagpanumbalik, standby sa aton mga ka-aksyon, kay akon man pagabasahon ang nabilin pa naton ng mga horoscope. Desisyon 2022. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Ang pagiging presidente ay destiny na kaloob ng Panginoon. Marami nang nangarap, marami nang naring nabigo. Wala nang dilaw, wala nang pula, wala nang orange, o kung ano man ang kulay mo, maawa naman tayo sa sambayan ng Pilipinas. And because we all agree that we shall be the change that we want to see in the world, let us show the world how it is appropriately done. Desisyon 2022. Definitely, you know what they say, Battle Royale. Definite super Battle Royale. Palayo mo ba ito? Yes. Sa pakatuig. Kamo pa rin magdinapo. Subungadaan. Desisyon 2022 sa Aksyon Radyo Bacolod. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagtunod strictly kag ang mas gradually. Ang kada botante ang may gahom nga magpili sa mga lideres sa pungsod. Ang kada kandidato ang dapat kilalahon sang husto. Ang kada botante ang may kaugalingon nga
Desisyon 2022, the pre-election survey. Himanuon ang pulso sa publiko, kilalahon ang magidalantaw nga magpapili sa maabot nga eleksyon. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod, ang pinakauna nga pre-election survey sa siyudad sa Bacolod, kag probinsya sa Negros Occidental. Bantayan ang resulta sa pre-election survey diri sa number 1 AM radio station sa pinakaulihing nga survey sa Nielsen. Aksyon Radio Bacolod, number 1! Desisyon 2022 sa Aksyon Radio. Desisyon 2022. Ito po, tatandaan nyo. Kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Ang pagiging presidente ay destiny na kaloob ng Panginoon. Marami nang nangarap, marami nang naring nabigo. Wala nang dilaw, wala nang pula, wala nang orange, o kung ano man ang kulay mo, maawa naman tayo sa sambayan ng Pilipinas. And because we all agree that we shall be the change that we want to see in the world, let us show the world how it is appropriately done. Desisyon 2022. Oh, definitely, you know what they say, Battle Royale. Definitely super Battle Royale. Palayo mo man to? Yes. Sa pakatuig. Kamo pa rin matinapol. Subungadaan. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod. Kaya ginhawatang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa Mayong hapon sa mga ka-action naton, sa kay Ma'am Veronica Santillan Manukan, sa kay Ma'am Elizabeth Malaka Gamala. Good afternoon, Ma'am Virgil Pinda. Present naman sila ni Ma'am Thelma Igiko, Ma'am nga naglidis na do Lydia na di mo. Ma'am Bebeng kagay Jennifer Hormigos. Sa kay Joshua Christopher Bellas, good afternoon dira sa imo. Upod sila kuno ni Choco. Dog yan ni Guru ay. Sige kag kay Tatay Atet sang Ipil or barangay ning Ipil, di ba? Hinigaran. Si Jane Osborne Wizzlenot. Good afternoon. Ay, nagbatag sagli sa iyang advice sa letter sender. Hambalya, mas maayo ang pigado kaysa rich. Kay kun ang pigado, ma-reach lang sa inyo pagtinguha. May point si Sir Sige, salamat gid Sir Sa kay Ma'am Rochelle Fulgencio Susana, mayong hapon. Ma'am May Flores Alcantara, good afternoon man. Sir Rufino Era Gabino, naga-monitor from Barangay Handumanan sa Smiggle Baggins. John Mark Carazola, good afternoon. Okay. Sa imo, Sir John Mark Carazola, ang inang mga documents mo lang na dula, pwede mo lang na i-message diri sa amon. Sa amon nga, page, diba? Kay ibasahon lang na namon. Okay? Kaya para yang mapa-aksyonan ng imong nagradula dira nga mga IDs and importante man yung mga dokumento. Salamat! Kay Ma'am Lorna De La Hencia, sa kay nagahulat sa gali kuno sang horoscope po, nagapamati man. Si Lani Heromiano, sige. Thank you so much, Ged. Mayong hapon, sala pang ako yung pamasa sang tananan ang ako naman. Anyway, mayong hapon sa diwat sa aton yung mga ka-action na nag-monitor sa siniya nga Inora sa This Is My Life. And halong kita tanan, God bless us all. Thank you.
amon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanad. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdahil na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalangga. Kag pabalik diri sa aton programa This is My Life para sa mga nabilin pa naton yung mga horoscope sa ilo nato ng mga Aries. Sa mga Aries, Marso 21 tubtob Abril 19. Mga Aries dira, mas maayo yang nga tun-an nimo ang basic, na basic lang nga, hindi lang pagpadalmi no, ang mathematics nga na ini ang gabay sa imo para iya nga ma-manage nimo sang maayo ang syempre imo income sa negosyo. Kay kung hindi ka kahibalo bisan basic lang sang mathematics, basi bala maanhan ka dira may mga tao yang nagapamintaha kung mabalaan nila kung ano ang imo yang weakness. Bisan tuod may calculator, pero mas mayo gidya lain gidya kung ikaw yang mismo kahibalo ikaw magsuma, no? Mo paminsaron. Sige sa mga Aries, lucky numbers 32, 23, 45, 15, and 55. Dollar green is your lucky color. Para naman sa mga Taurus, Abril 20 tubtob Mayo 20, Taurus, mangin mapisan. Na? Sa mga Taurus dira nga do nagapang duha-duha pa sa kurso bala nga engineering. Kung sa lantaw nimo nga masarangan nimo, go. Diba? Nga magpang duha-duha ka pa. Kung sa nalantaw nimo ya nga masarangan mo man.
Kay ti may ara gyud man ato di nga nagapang duha-duha ka pa base bala hindi nimo mapasaran kay magbalik-balik ka lang. Pero kung sa lantaw nimo iya nga ma-push mo gid siya iya, i-try. I-try ang imo yang kapasidad, ipakita. Siga sa mga Taurus. Lucky numbers 57, 16, 27, 47, and 37. Carrot orange is your lucky color. Para naman sa mga Gemini, Mayo 21, tubtob Hunyo 21. Magtuon. Importante ang pagtuon para yakon may ara ka dira. Sang gusto nga malabot like ang imo syempre career, mas dako ang imo yang abanse sa mga katupong-tupong mo man nga naga-apply sa pareho yang posisyon. Sa mga Gemini, lucky numbers 47, 26, 12, 52, and 31. Amethyst violet is your lucky color. Para naman sa mga Cancer, Hunyo 22, tubtob Hulyo 22. Cancer, ma-feel ni mo subong ang pulso bala sang kadamaan or sang publiko. Tunan ang sales marketing kag syempre sabayan mo iya ang demand, hindi iya nga ikaw ang tawag na ikaw dapat ang sundon sang tawo. Diba? Ikaw ya mismo mangita ka sang strategy para iyang the more sila nga magpalapit sa imo for the demand sang a certain product. Abi, nice. Sa mga Cancer, lucky numbers 16, 27, 47, 39, and 52. Tangerine is your lucky color. Kag para naman sa mga Cancer, Hunyo 22, tubtob Hulyo 22. Ay, sorry, nagsulit ko. Nagbalik sa ka nga ako niya panulukan. Okay, diri na kita sa Leo. Sa mga Leo, Hulyo 22, tubtob Agosto 22. Mahimo nga may ara balasang nagapugong sa imo iya nga life goals. Pero hindi magpadala dira sa ila. Imo na iya pala abuton, ikaw iya kumbaga ang naga-decorate sang imo future. May mga tao gid man nga may ara iya sa imo nga kilid pero magaserve lang sila nga gabay sa imo. Or sa ulihi, ikaw mo na Japon, diba? Sa mga Leo dira, lucky numbers 16, 36, 29, 56, and 47. Satin white is your lucky color. Para naman sa mga Virgo, Agosto 23, tubtob Setyembre 23, may ara ka sa business idea. Nga madamo ba lang nga tawo ang madamo nga tawo ang kahatag interest. Padayuna ang pag-invest kun natun-an sang maayo. Sa mga Virgo, lucky numbers 18, 52, 21, 35, and 45. Shocking pink is your lucky color. Action Radio Philippine Standard Time, alas 2:55 na kita. Amo yadto ang aton iyang horoscope sa subong man nga adlaw sang Biyernes, Oktubre 22, 2021. Antas man, diri kita anay sa aton nga Orasyo Imperata. Orasyo Imperata batok sa COVID-19. O maluluyon kag mahinuklugon nga amay. Kami nagapalapit sa imo sa among kinahanglanon sa pagpangayo sang imo pagtabang batok sa COVID-19 virus nga nagtunglag sa kadamuan kag nagutas sa mga kabuhi. Kami nagapangayo nga imo kami tamdon sing may paghigugma kag sa imo makaalayo nga kamot.
Dulaas sa amon ang kahadlok sa masakit kag kamatayon. Ipanumbalik sa amon ang paglaom, kag pabakura ang amon pagtuo. Kami nagapangamuyo, nga imo tuytuyan ang mga tao nga gintugyanan sa paghimo sang bulong, sang sining balatian, agud matapna ang paglatom sini. Kami nagapasalamat sa natukiban nga bakuna nga nahimo paagi sa imo pagbulig. Bendisyone ang among mga pagpanikasog sa paggamit sini mga bakuna sa pagpauntad sang pandemya sa amon pungsod. Kami nagapangamuyo para sa amon mga utod nga nagaobra para sa ikaayong lawas. Kabay nga ila maalagaran ang mga masakiton, sing may kasangkol kag kaluoy. Hatagi sila sa ikaayos ang ila panghuna-huna kag lawas. Kabakod sa ila panugyanon, pagdampig gikan sa masakit. Kami nagapangamuyo para sa mga nagamasakit. Kabay sila, mag-aayos sa gilayon. Amligi ang mga nagatatap sa ila. Hatagi sang kapahawayan nga dayon ang mga nagtaliwa na. Hatagi kami sang grasya sa sining mga tion sang pagpanghangkat. Agod kami magpanikasog para sa kayuhan sang You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Okay, antas man ang aton 3 o'clock prayer. Dira kita anay sa aton nga Bible verse of the day gikan sa Isaiah chapter 41 verse 10. So do not fear, for I am with you. Do not be dismayed, for I am your God. I will strengthen you and help you. I will uphold you with my righteous hand. And this time, diri kita sa aton nga 3 o'clock prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One,
Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Thank you so much, kids, sa ato niyong mga ka-action sa pag-upod sa akon sa Biyernes nga edisyon sang This Is My Life. Sa ngalan man sang regular nga anchor woman, Tita Wilma Sugaton. Ini naman ang inyo alagad, ini si Indayan. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,